Hi everyone, I'm Kaloy. Welcome to my channel, Kaleidoscope. So I'm happy to be with all of you. And this episode will be a special vlog because we will be discussing the situation of the indigenous peoples in the Philippines. So I would like to thank my colleague, Ma'am Chanderlyn Giselle, really for inviting me to discuss this topic. Of course, para ni sa mga students, nga ara sa Guimaras State College. So, I hope nga excited na kamo sa ato niya topic kag kita on man yung ready na kamo. So, let's start. So, again, let me formally introduce myself. I'm Carl Maison Dulia, the Pantawid Regional Indigenous Peoples Focal of the Department of Social Welfare and Development, Field Office 6, there is Iloilo City, located ang among regional office. And the topic again is a situationer of the indigenous peoples in the Philippines. For our references, we use the presentations of National Commission on Indigenous Peoples Region 6 and Region 11. And what are the objectives of this discussion? So to know the impact of colonialism to the indigenous peoples, because I also use your module as basis for my discussion to enable participants to understand context of indigenous peoples, indigenous cultural communities, or tinatawag natin niya ICCs, to understand the laws protecting the IPs, to understand the issues affecting the IPs, and for participants, mga students, to be advocates of indigenous people's rights. And the outline would be, first, we will discuss briefly about the colonialism and who are the indigenous peoples. Mag-proceed kita sa laws protecting IPs, issues affecting IPs, and the summary and conclusion. So, colonialism, ano ni siya bala? It is a practice of domination which involves the subjugation of one people to another. And the term colony comes from the Latin word colonus, meaning farmer. So this practice usually involved the transfer of a population to a new territory where the arrivals lived as permanent settlers while maintaining political allegiance to their country of origin. So we learned sa elementary kita, na may mga countries nga nagsakop sa aton and nag-colonize. Amo na siya ang Spain, ang Japan, and USA. Coercion and forced assimilation happened because of colonialism. It also caused environmental degradation, the spread of disease, economic instability, ethnic rivalries, and human rights violations. Issues that can long outlast one group's colonial rule. So, ano ni bala ang nag-impact sa colonialism sa aton yung mga indigenous peoples? Of course, in general, sa aton yung country, na-improvinsyahan kita sang ilaman mga culture, sa mga nag-colonize sa aton. Naging westernized man ang aton way of thinking because na-colonize kita sa US. Amo man sa aton yung mga indigenous peoples, some of them nagbago ang ilang culture or pabayaan ang ilang culture tungod sa pagpati sa mga colonizers naton. At the same time, ang ilang ancestral domain na sakop kay nagamit para sa benefit sa aton nga colonizers nga ila na dapat. Amo na nga may coercion kag forced assimilation kay ginpilit sila nga mag-upod sa aton sa mainstream society, ginpilit silang baguhon ang ila nga pagginawi ang ila kultura, hindi na pagsundon kag maging isa na lang nga maging sumulunod sang amo na ang mga colonizers. Pero sino ang indigenous peoples? Paano ta sila dapat kilalanon or paano ang pagpa-intindita sa inyo kung nga matawagang isa ka tawo as indigenous? Ang indigenous peoples refer to a group of people or homogeneous societies identified by self-ascription and ascription by others who have continuously
live as organized community and communally bounded and defined territory. Since time immemorial, na-occupy kag utilize ang ina nga area. So self-description, ginakilala ka sa iba niya tawo kag ginakilala mo man ang imo kagalingon nga IP ikaw. Sa imo mismo gahalin nga IP ikaw. Kung ati ikaw, tumandok ikaw, kung ano man imo nga IP group or affiliation, ginakilala mo nga part ka sang isa ka IP community. Sa diri naman sa Philippines, may ara kita 110 ethno-linguistic groups. May ara kita estimated population of 14 million. Actually, 14 to 20 million na siya. Kag ga-compose in isang 16% of PH population. Nga ay estimated lang. Kaya sa subong na may challenge kita sa pag-identify or pag-confirm sa pagiging IP sang isa ka tawo. Medyo malawig ang process. Amo na nga biskan IP sila, no? Or gapanumdum silang IP sila, hindi nila dayon ma-confirm. Biskan may self-ascription sila. Kaya dapat ang data ginakuha sa IP nga may ara sila documents, certificate of confirmation nga IP sila. Kung makita naton sa Philippines, although estimated lang ito nga 14 to 20%, tanan nga regions may presence ng indigenous peoples. Kag diri sa aton sa Region 6, may ara Ati kag Akyanon Bukidnon sa Aklan. May ara Iraynon Bukidnon, Ati, Kuyunin sa Antique. Ati naman kag Panay Bukidnon ang may ara sa Capiz, Dumaraw, Tapas sa Mindan. Kag syempre sa province of Iloilo, dumudamo kita sang mga Panay Bukidnon. Kag of course, sa Guimaras, dapat nato mabalaan nga sa Banwa sang Bellavista, Hordan, Sibunag, kag Nueva Valencia, may ara kita nga mga Ati communities. So, kung i-check na to ng profile as of 2018, may ara kita 3 major ethnic groups diri sa Region 6. Amo ang Ata, Bukidnon, kag Ati. Kung mag-sub-ethnic group naman, ang ining mga Bukidnon ginakilala ta based kung diin sila located. Ang Panay Bukidnon sa Iloilo nisa. Ang Akyanon Bukidnon sa Aklan, ang Iraynon Bukidnon sa Antique. Kag ang Bukidnon Carolano, Bukidnon Magahat, Bukidnon Ituman, ara sa Negros Occidental. Sino bala ang mga IPs sang una kag hasta subong, no? May ara sila deep-rooted history of discrimination, marginalization, kag hasta subong ga continue ina, no? Gina-judge sila based sa ilang paginawi, sa ila kultura, sa ila appearance. Kag gina-classify sila nga mga pigado. Biskanda mo na successful nga mga IPs kag well-educated, gina-generalize sila gyapon nga pigado. Called by various names and handled by different agencies. Kumbaga sa una ginapasapasahan, no? Kag ang pagkilala sa ila lain-lain. Non-participation and exclusion in local and national plans. Wala sila ginahatagan sang oportunidad nga maging part sang planning process or policy making process nga sila mismo makapabutsyag sang ilang ginaagyan. Invisible in PH census. Ang mutungan ba ko nga sa subong estimation lang hindi gid ma-determine kung pilang exact numbers ang aton mga indigenous peoples. Kay development aggression, kay ginasulod ang ilang mga komunidad para magpatindog sa mga project nga wala ginarespeto ang ilang mga desisyon. Kung makita naton halin sa 1901, may lain-lain nga agency dira nagsugod ang atong gobyerno pagkilala sa ila sa atong mga indigenous peoples, pero lain-lain ang pangalan from 1901 hasta makalabot na sa 1997 natukod na gid ang National Commission on Indigenous Peoples under sa Indigenous Peoples' Rights Act. Amo maning mga struggles ang aton mga IPs, no, sa ilang customary laws, sa ilang cultural integrity, sa ilang political structure, sa ilang ancestral domains. Kaya nga adagin istoryahan tani kay gusto naton i-advocate ang concept sang social justice, equality under the law. Tanan kita dapat makaagom sang layi, maka-enjoy sang layi kag protektado sa mga layi. Ang isa sa mga pinakanami man nga layi nga define sang social justice, those who have less in life should have more in law.
Ano naman ang mga laws nga protects indigenous people sa international nga setting or context? May ara kita United Nations Declaration on the Rights of Indigenous Peoples, ang ginatawag ni naton nga UNDRIP. So the United Nations Declaration on the Rights of Indigenous Peoples is international instrument adopted by the United Nations, UN, no? United Nations on September 13, 2007 to enshrine the rights that constitute the minimum standards for the survival, dignity, and well-being of the indigenous rights of the world. So, naging malawig ang deliberation para maaprubahan ng UNDRIP almost 25 years. Kaupo din yung mga UN member states kag mga lain-lain yung indigenous groups sa linang sa lain-lain yung countries. The declaration goes on to guarantee the rights of indigenous peoples to enjoy and practice their cultures and costumes, and for them to have the right to be free from discrimination and the right to a nationality. Ang sa Pilipinas naman niya, para maprotektahan ng aton mga IPs or tumandok or katutubo, may ara kita sa Republic Act number 8371 or IPRALO, ang Indigenous Peoples' Rights Act of 1997. Anong mga similarities ang IPRA sa UN nga policies or sa UNDRIP? E syempre gin pattern naton ang aton nga layo diri sa Pilipinas sa UNDRIP. Amo ni siya self-determination, may ara kita identity in unique institutions, kag syempre focus man ang IPRA sa social, economic, political, cultural, and civil rights. May ara kita 4 bundle of rights, no, sa aton nga IPRA, kay damo-damo siya nga sections para mas mapaintindihan ang publiko kung ano ang IPRA, gin kompresyo sa 4 bundle of rights para hapos undomon. May ara kita rights to ancestral lands and domains, may ara kita rights to self-governance and empowerment, kag may ara kita nga right to social justice and human rights and rights to cultural integrity. So ano ang rights to ancestral domain or ancestral lands? Madamon isang sections pero ari ang tutukan ta ang mga naka-highlight red. Right to stay in territories, right of ownership, of course, right in case of displacement, kag right sa ancestral lands. Ang CADT, amo ni siya ang Certificate of Ancestral Domain Title nga gina-issue sang National Commission on Indigenous People sa isa ka IP community pamatuod nga ila ang ina nga area or kadotaan. Basta should have been held under a claim of private ownership by IPs, have never been public lands, and presumed to be held that way since before the Spanish conquest. Ang term naman to nga since time immemorial, before pa sang ato nga mga colonizers, di bala? Amo ni ang definition sang aton nga ancestral domain. Held under a claim of ownership, occupied and possessed, sila sa ilagid naghalin, silagid ang nanguna star or ginpasa sa ancestors, kag asa subong dira sila gapuyo, kag since time immemorial halin pa sang una. Amo naman niya ang gina-include sang aton nga ancestral domain, in take note, no? Dala ang bodies of water, mga burial grounds, dapat ina-respeto na kay ancestral domain nina. Ari pagid ang ancestral land nga definition. Makita naton diri sa examples naton nga may ara kita bodies of water. Kay for instance, may ara kita sang IP group nga Badyaw, kundi listar sila sa houseboats, kagapalibot sa inang area, sa inang dagat or body of water. Pati ang body of water ma-consider as ancestral domain. Ari man ang Banawe Rice Terraces as example, ancestral lana siya, ancestral domain. Right to self-governance, dapat matagan sila sang kagayunan nga may self-governance and self-determination nga sila mismo manguna sa ila pumuluyo. May ara sila proseso nga ginasunod kag ginarespeto ina kag makobra sila sang desisyon para sa ila nga mga constituents, no, mga kaupod pamaagi man sang mga tribal barangays, council elders kag Indigenous Peoples Organization.
Sa right to social justice naman, may freedom from discrimination and right to equal protection. Kag makita naton halos sa nandira nga rights nga na-stipulate is mga rights man nga gina-enjoy ta or gina-expect ta nga mag-protect sa aton. So ang aton indigenous political structure, aside sa barangay council, ang isa ka indigenous people's community or indigenous cultural communities, may ara sa council of elders or institutions nga magalid sa mga decision making kag implement man sang ilang mga layino, kag implement sa mga sistema kung paano desideran ang isa ka butang. Sa cultural integrity naman, amo ni ang pag-protect sa ila culture, pagpasa sa sunod nga generation, at the same time pag-celebrate, pagkilala sa mainstream society. Sino ang isa ka IP? Amo ning among kultura, kag proud kami nga IP kami, amo na nga may integrity kami sa among culture, thus the term cultural integrity. Ang KSP naman refer to knowledge, innovations, practices, institutions. No, in other words, refer siya sa kultura niya. Pero dala siya ang arts, rituals, local language, health practices, sustainable resource use, environment protection. Ang isa sa mga example diri ang Banawi Rice Terraces or ang inati nga language sa mga ati. Free, prior, informed concept. Isa ni siya ka-concept nga dapat naton tandaan ng FPIC, free and prior informed consent. Kung sa diin nga may consensus or approval ang tanan yung members ng isa ka IP community, kung may himuon nga research, may pasulod nga project, may ma-partner sa ila sa pag-ubra sang business or livelihood, dapat may FPIC. Kay ang purpose ni maprotektahan sila, hindi sila ma-manipulate, kag hindi sila mapilit. Amo ni siya ang ensure nga ma-implement ang four bundle of rights kag ang IPRA as a whole, ang NCIP, National Commission on Indigenous Peoples, amo ni isang primary government agency responsible for the formulation, implementation of policies, plans, and programs to promote and protect the rights and well-being of the IPs. Nga dapat istoryahan naton ang issues nga affect sa aton mga IPs. Of course, part sila sa aton population. Hindi kita magambal gamay kay without the 20% estimation, hindi makomplete ang 100%, di ba? Ang ancestral domain na ginasakop sa mga IPs sa bilog ng Pilipinas is 15.44%. And of course, dapat respect kita sa IPs and their institutions kay ari ini sa aton Philippine Constitution. The Philippines is signatory to some of the major international agreements and resolutions concerning IP, such as Convention for the Eradication of Racial Discrimination and UNDRIP. Kag in the more ethical and moral sense, they represent the original inhabitants of the land. Sila man ang protectors sa aton environment. General situation, ara sila subong kalabanan pa, no, sa mga bukid or ginatawag naton nga geographically isolated and disadvantaged areas. Thus, mabudlay ang pag-access ang health services kag basic social services. May ara kita high rate of illiteracy among IP adults sa mga nanay kag sa mga tatay, kag gasigi gyapon ang discrimination against sa ila. No, sa iba naman yung mga areas wala ginakilala nga ila na duta or wala gina-approve nga ila na nga ancestral domain. May mga project na nakasulod nga wala sang free and prior informed consent. May ara sang mga issues nga wala sila representation sa munisipyo or sa barangay nga sila mismo makahambal sang ilang nga mga concerns as leaders. Amo na nga may ara kita Indigenous Peoples Mandatory Representative. Siyempre, ara gyapon ang poverty kag ang discrimination against IPs halin sa mga nanay, kaluluhan at sa subong sa mga bata. Dapat i-avoid na ng mga sunlog nga itom, ati ka, nga nag-itom ka, daw ati ka, or hindi ka kabalo sa isa ka bagay, sunog, or ang classmate mo, sunugod mo dabuki ka, kaya hindi ka kabalo, which is ala ina, di bala?
Kay ti kung taga-bukid ka but ingon di ka kabalo, kung itom ka at ti kalaway ka hindi, no? Ang ilang kultura, ang ilang sitwasyon, ang ilang appearance amo nangga symbolize gid nga IP sila. That's what makes them as a indigenous person. Kag may insurgency and militarization gina-recruit sang NPA or mga kampo sang military ara mismo sa IP community amo na nga kapektuhan sila kung mag-clash ang NPA kag army. Cultural integrity, misappropriation of IP culture, ginagamit ang mga design, ginagamit ang mga songs, dances, videos nga wala lisensya, no? Nga ginagamit sa iban for business purposes or for presentation purposes nga wala sila napabalo. Parehasa naging issue last time kay Apo Wangod no nga between sa iya kag kay Nas Academy, nagpapirma lang si Nas Academy pero sala siya kay te wala mismo na pinchindi mayo kay Apo Wangod. Pagkatapos dapat nagagi sa FPIC para nakahatag man sang ilang balatsagon or nakambal sang ilang opinion ang tanan nga members ng IP community nga ginapuyuan ni Apo Wangod, di bala sa lain na. So FPIC process is not observed in the documentation of IKSP and customary laws. Ano ang pwede natin mahimo? No? Dapat kilalanon nato ng mga IP groups sa aton probinsya, sa aton munisipyo, sa aton lugar kag undiin sila gapuyo. Bisitahon ta sila, kilalanon sila, ma-immerse kita pod si ila. Kaya dapat intindihon naton ang ilang systems, culture and practices. Intindihon kag respetuhon kag kung kita na mismo nakaintindi, napalawak ang aton paminsaron, makonsider ka na self as advocate kag may ara na kita responsibilidad to educate other people to stop discrimination against IPs. No? Ang mga sunod-sunlog, ang mga judgment, dapat ipaintindi sila nga untato na ina. So in summary and conclusion, ang National Law on the Rights of IPs reinforces international standards on human rights. Indigenous people rights are human rights. Tandaan na IP rights are guaranteed in national policies because of IPRA. Dayon ang aton framework, no? Ga-focus sa peace, security, anti-discrimination and development. Kag ang IPRA isa siya ka IP human rights policing framework. And I hope that mo ko learn sa aton yung discussion subong given lang sang brief time na nakaupod ta kamo. And I would like you to invite my YouTube to check my YouTube channel and hopefully you'll subscribe. Kaleidoscope, no? Amo man isa kung ang channel kung diin uploads mga videos and you can check my other contents and of course ara man ang Kaleidoscope sa Facebook. Hope you'll visit my Facebook page, also follow and like. If you're interested to join a youth serving organization nga ga-focus sa health kag sa environment nga gina-empower nato ng mga kabataan, pwede nyo man ma-check ang Tibong Kabataan Incorporated kaysa ako ni sa mga co-founders at the same time president. Kag para ma-intindihan ta pagid ang plight sitwasyon sa aton yung mga IPs, no? Gina-invite ta kamo suportahan ang amon advocacy man sa office ang Youth Action for Indigenous Movement or YAIM kung sa diin ginataga naman siya sa ang mga IP kabataan diri sa Region 6, no? Nga ma-capacitate ang leadership skills kag maka-create sa mga forums nga maka-share sila ang experiences. For the past 2 years may ara kami sang silakbo, boses ng kabataan katutubo, online spoken word poetry contest for indigenous youth. Dito na yung mabatian ng mga sentimento, hibubunot, handom, kag pasalamat sa mga IPs. Kag dira nyo na mabatyagan niya ay nami gali mag-advocate, dapat kita mag-advocate for IP rights. So I hope kung dahil may kamusubong, mayo ang inyong sitwasyon, busog kamo, kag energetic pa kamo, kag safe kamo, no? I'm wishing you Merry Christmas and a Happy New Year. I hope you'll enjoy the holidays with your family. Stay safe. Thank you again.